Kini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, July 21, 2025. Ano mapatay sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Krising kag habagat? Mga estudyante ginpapuli bangod sang baha sa sulod sang school campus. Partially damaged ang building sa Bacolod Taytong matapos masunog. Isa patay, duwa pilason sa buguan isang tricycle kag auto sa Baguio City. Kag sa Good Vibes, under API ang moon nga film, nagdaog sang best screenplay sa Eddies. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka LPA sa sulod sa PAR gina-monitor. Habagat padayon nga magadala sang ulan. May low pressure area na naman nga nakitaan sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sino sa pag-asa as of 2 p.m., yara na ini sa 1,220 kilometers east sang southeastern Luzon. Halin sa low chance kay nasang aga, subong may medium chance na ini nga mag-develop sa isa ka bagyo ang LPA sa masunod nga 24 oras. Dugang pa sang pag-asa sa ilang forecast, mas balantayan sa karon amo ang habagat nga nagadala sang ulan sa mga porsyon sang Luzon kag Visayas lakip ng Negros Occidental. Buwas ginapaabot nga may 50 to 100 millimeters nga ulan ang magabubo sa Negros Occidental. Sa number 9, HFMD cases sa Bacolod na dugangan sang 8. 8 ang gindugang nga mga bag-o nga kaso sang hand, foot, and mouth disease sa syudad sa Bacolod base sa pinakaulihi nga datos nga ginpagwa sa City Health Office sa Morbidity Week 28 o kung humalin Hulyo 6 tubtub 12 sini nga tuig. Nagsaka na sa 78 ang kadamuon sang kaso karon. Mas mataas ini sang 239% kung ikumparar sa amuman nga period sa nagligid nga tuig nga may 23 lamang ka mga kaso. Nagapanguna ang Barangay Villamonte nga may pinakamadamo nga kaso nga naglabot sa 12. Ginasundan ini sa Barangay Estefania nga may 9, Mansilingan nga may 8, Singkang Airport, Tangub kag Kabug nga tig-anong. Yara naman sa 64 ka mga bata nga nagapang-edaron sang isa tubtub na pulo ka tuig ang nakaangkon sang HFMD. Proper hygiene pareho sang pagpanghugas sang kamot ang isa sa mga pamaagi para makalikaw sa sininga balatian nga masami, rashes kag hilanat ang mga simptomas. Sa number 8, partially damaged ang duha ka panalgan nga building sa Bacolod Taytong matapos masunog pasado last 9 kainas ang aga. Isa ka 43 anyos nga staff sang buluthuan ang pilason sa insidente. Sino kay Fire Officer 2 Anthony Val Isansa, fire investigator sa Bacolod Bureau of Fire Protection, magamit kuntani isang fire extinguisher ang staff pagkakita sini sang kalayo. Apang sang pagbuka sang kristal nga suludlan sang fire extinguisher na pila sa buka nga kristal ang iya natuo nga siko. Gilayon man nga ginbulong ang nasambit nga staff sang Emergency Medical Service sang Bacolod BFP. Nagdangat sa 76,800 pesos ang halit sang sunog. Padayon pang investigasyon sa gintunaan sang sunog. Samtang padayon ang firefighting operations temporaryo nga wala lang anay nagtughong sa mga salakyan ang gasoline station sa atubang sang eskwelahan.
Sa number 7, masobra sa 2 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa bypass operations sa weekend. Sa Banwa sang binalbagan ni sa senior citizen ang nakuhaan sa 1.7 million pesos nga balor sa ginasuspetsohan shabu sa Barangay Marina nga isa sa mga tuman nga naigo sang pagbaha bangod sang habagat nga ginpabaskog ni Bagyong Krising. Siyam ka pakete sa suspected shabu ang nakuha kay alias Ruming, 65 anyos, sa mga katapos ng Philippine Drug Enforcement Agency kaupo ng binalbagan PNP kag Negros Occidental Police Provincial Office. Ginpatigayon ang operation batok sa senior citizen Domingo sang aga. Samtang sa syudad sa Bacolod, isa ka ginakabig high-value individual ang gindakop sa nakuhaan siya sang 408,000 pesos nga balor sang suspected shabu sa ginpatigayon nga buy bust sa Purokmaya, Barangay 16, Sabado sang gabi. Nakumpiskar sang katapos ang Bacolod City Drug Enforcement Unit sa subject kasi alias Cedric, 30 anyos, ang kapin 60 ka gramos ang ginasuspetsuhan shabu. Magapangatubang ang mga ginakop sang kaso angot sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 6, isa patay, duha pilason sa bungguanay sang tricycle kag auto sa Bagos City. Naglapaw ang auto kag ang ginbungguan sini nga tricycle sa kalog sa higad sang highway sa Barangay Talok sa syudad sang Bago kaina sang aga. Ang driver sang tricycle ang gidala sa ospital apang ginbawian sang kabuhi. Base sa inisyal nga report ng PNP, nagapondo sa higad sang dalan ang tricycle. Ang auto naman padulong sa Bacolod kag nag-overtake sa isa ka truck pero naalang-alang siya balik sa iyang lane kag nagrekta bungo sa nagapondo nga tricycle. Bangod sa insidente, napilasan man ang mag-asawa na nagabantay man lang kuntani sang salakyan sa higad sang dalan. Gindalang mag-asawa sa ospital. Detained karon sa Bago Police Station ang driver sang auto. Sa number 5, kahalitan sang baha sa kasapatan nagdangat sa 2.3 million pesos. Moises Padilla nag-report naman sang 28.8 million pesos nga kahalitan. Banwa sa Moises Padilla naman ang nag-report sang 28.8 million pesos nga balor sang kahalitan dala sa mabunok nga ulan kag pagbaha. Kahalitan sa kasapatan naman sa bilog nga probinsya nagdangat sa 2.3 million pesos. Sa July 20 nga report sa Provincial Veterinary Office kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, 2,325,371 pesos ang balor sang kahalitan sa mga kasapatan. Nalakip sa nagkalamatay nga kasapatan ang mga baboy, karabaw, baka, kanding, mga manok, kag pato, pati na inugbulang nga manok. Pila naman ka mga talamnan ang nalikupan sang tubig baha. Pero as of press time, wala pa sang report sang balor sang kahalitan. Ang Moises Padilla nag-report sang 28.8 million pesos nga balor sang kahalitan. 22.5 million pesos ang pinakadako nga na-report sa roads and bridges nga kahalitan. Padayon pa ang assessment sa pihak kabahin, may 14 ka mga destroyed nga mga balay kag 121 ang damaged sa bilog nga probinsya. Nalakip sa mga naguba nga balay ang siyam sa sitio Tamburong. Sa biak na bato sa La Castellana nga ginsulod sang lahar. Duha diri ang destroyed kag 7 naman ang damaged. Pero suno kay Rimwell Laho, ang PIO sa La Castellana, ang mga nagapuyo dito kay ang lugar sakop na sang 6-kilometer danger zone ang yara na nga daan sa evacuation center. Sa number 4, Mayor Greg Gasataya mga bulig sa NBI para makilala ang nagpalapta sang fake news na wala sang klase. May mga nabiktima sang sininga peke nga impormasyon nga ginapasapasahan sa mga group chat kag sa messenger nga wala sang klase subong nga adlaw Lunes sa Bacolod City. Gani dismayado si Bacolod City Mayor Greg Gasataya kay man aga pa may mga nagsala-sala na kay nagpati man una
kag ulihi na deparahan nga gin-edit lang para pagwaon nga wala sang klase. Ginhambala niya ang City Legal Office nga mag-coordinate sa National Bureau of Investigation para makilala kung sino ang nagpalaptas ng sala nga impormasyon. Para sa alkalde, nagtugas ang huol sa iban nga tao ang ginhimo sa persona sa likod ng sala nga announcement, gani nagakadapat lang nga manabat. I mean, if nanamian, kamuya magpalapta aga pasang banwa, sang fake news nga may nawala klase, pinapapasalaha pa rin ang maginikanan kag kabataan. If ka pa nami ka mo, imuha nyo lang sa lawas, hindi na yung pag-iintrahan bilog na Bacolod. I already asked our city legal to coordinate with the NBI to investigate this matter. Kaya hindi nga butang dapat imuan sa istorya. Sa number 3, binalbagan kag Cabancalan City ginapaabot magapaidalom sa state of calamity. Pagpaidalom sa state of calamity sang banwa sa binalbagan ang ginrecommend na sang Local Disaster Risk Reduction Management Office. Samtang syudad sang Cabancalan ang padayon nga nagatipon sang datos para man sa posible pagpaidalom sa state of calamity. Sino kay Engineer Journey Rondin ang LDRRMO head sang Binalbagan, standing sa guidelines kung 15% sang population ang apektado sa rang makadeclare sa state of calamity. Sa Binalbagan, sunod sa iya, 10,413 kapamilya ang apektado sa pag-ulan kag pagbaha dala sang southwest monsoon o kun habagat nga ginpabaskog ni Bagyo Crising. 13 sa 16 ka mga barangay sang Banwa ang apektado. May reported crop damage man, masobra sa 56 hectares ang humay kag mais ang nahalitan. May kahalitan man sa fisheries kag livestock na nagdangat sa masobra 1.2 million pesos. Sa Cabancalan City naman, sino kay Mayor Benji Miranda, padayon pa ang pagtipon sa datos. 16 ka mga barangay ang apektado sa baha sa report sa PDRRMO, kag 994 naman ka pamilya o kung 3,547 ka persona ang gin-evacuate. Based on the guidelines, we go 15% of the total population affected. Only 13 barangays affected na all in all, may kami on list na 10,413 families affected. Sa number 2, mga estudyante sa grade 8, grade 9 kag senior high school sa Sumag National High School ang ginpapauli bangod sang baha sa sulod sang eskwelahan. Madugay na nga problema sang eskwelahan nga kung mabunok ang ulan, may mga porsyon nga ginabaha. May report si Romeo Subaldo. Balik na kuntani ang face-to-face classes sa Bacolod City subong nga adlaw. Pero amo sini ang sitwasyon sa sulod sang Sumag National High School sa Bacolod kay inasang aga. Ang nagaserbi nga football field sa eskwelahan nangin malapad nga lamawan. May porsyon nga natubuan na sang mga tangkong kay pirmi lang nagadanaw. May mga hallway nga hindi malabyan ka may tubig baha. May mga construction materials nga ginhimo nga improvised nga latayan para hindi mag-ubog sa baha ang mga nagalabay. Ang mga teachers nakabotas, preparado all the time sa baha. Gani half day lang kutob sa mga apektado sa baha. Ginpapauli na lang after sang lunch break ang mga grade 8, grade 9 kag senior high school students. Si Marinel Hison nagpanarado na lang sa classroom sang iya nga grade 9 students. Ginpapauli na lang abi ang mga estudyante bangod sang baha. Ready. Di na sa tubig. Pero hindi nakabudlay, magsulod na ang estudyante eh. Oo. Pero ready, si teacher nakabutas. Naka-ready ka na for rainy season niya, ma'am? Oo. Ay, grabe. Eh, siya danaw, magit kami di ko na mo kung kamunid lang sisigi ulan, nagadanaw, magit din. Suno kay Principal May Pavilario, basta gani magsigi-sigi bunok ang ulan, may mga porsyon sang eskwelahan nga ginabaha. Ang habagat kagin pabaskog sang Bagyo Crising, sang nagdigad nga semana ang wala makatuga sang pagbaha sa eskwelahan.
Pero ang pagpugtak-pugtak nga pag-ulan humalin sang kagabi tubtub kainas ang kaagahon nagresulta sa baha sa sulod sang eskwelahan. Ginpakita niya pa ang porsyon sang covered court nga may tubig baha nga nag-amat-amat na tahaw. Ang problema kay wala sang drainage ang eskwelahan. Mas manubo ini kung ikumpara sa dalan sa gwa. Wala sang gwaan ang tubig kung mag-ulan gani nagabaha. Kung nagatubig man na di sa ulan, kamo na gani nga kinanglan ang drainage system. So bisan pa pagwaon din namon sa dalan ang tubig, Wala sir, bigya ang po. dalan taas ang sa duta. Mas taas ang dalan sa direkulod. So may tendency nga kung magtaas man to sa gwa, mabalik na Balik siya. naman liwat. So dapat dalong gidya ang drainage system. Dako siya ka trabaho, galing ito ma'am. Dako nga. Dako sir kay according sa diri sa mga teachers ning checklist ng DP dako nga kinanglan na budget nga ikayuhon ang drainage system. Hindi na ni susulod pati gidaya sa sagwa sa gutter. Kung kumpleto ang attendance, mga 2,000 ka mga estudyante ang apektado sang baha. O galing kay na, jutay man nga mga estudyante ay nagsulod sa klase bangod sa maulanon nga panahon. Dugang pa niya, dako nga lubrahon ang kinahanglan. Gani ginpadangat naman nila sa mga ahensya sa gobyerno ang ini nga problema. Nagahulat na lang sila sa mangin solusyon diri. Buwas, kung wala sang ulan, balik eskwela naman ang mga estudyante nga apektado. Wala sa may na-report nga damage sa sulod sa mga classrooms kaysa nagligad pa lang nga semana na preparahan na sang eskwelahan ang posibilidad sang pagbaha. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag sa number 1, anom ang napatay tugas ang pag-ulan kag pagbaha nga dalas ang habagat kag ginpabaskog naman ni Bagyo Crising sa Negros Occidental. Sa report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, tigayo nakitaan ang bangkay sang 30 anyos nga mangingisda nga si Glenn Francisco Trejero nga taga-Od Sagay sa Sagay City sang Domingo. Na-missing siya sadtong Huwebes matapos magpalawod. Sang Domingo man nakitaan ang bangkay sang 44 anyos nga si Medjan Cordero nga taga Barangay Kabadyangan sa Himamaylan City. Na-recover sa mga nagpatigay sa retrieval operation ng iyang bangkay nga nagautaw-utaw sa Pangiplan River sa Barangay Payaw sa Binalbagan. Na-missing si Cordero sa Biyernes matapos nga mahulog sa overflow sa Biaw sa Binalbagan. Sa Sabado naman naanod sa makusog nga daludo sang tubig samtang nagatabok sa overflow sa sitio Mga Hoy-Kahoy sa Barangay Santol sa Binalbagan ang 12 anyos nga si Daniel Agustin kasunod sang pag-atake sang iya nga epilepsy. Ay kaapat naman sunod sa PDRRMO amo ang 84 anyos nga isa ka person with disability nga nalumo sa first floor sa iyang balay sa sitio Bakyas sa Barangay San Jose sa Binalbagan matapos nga ginbaha. Wala nakaluwas si Asuncion Subong. Sang Huwebes, isa ka kabulig sa balay kaga ang pintor nga nagtinguha magbulig sa iya ang napatay matapos nga makuryente sa barangay Talakagay sa Hinubaan. Ang mga biktima ginkilala nga Sanday Jornaline Omake, 36 anyos, nga taga-Basay sa Negros Oriental, kag Florante Hanoy, 40 anyos, kag isa ka pintor, gikan sa Barangay Talagakay. Nagapanghalay sang iya nga nilabhan si Omake sa balay sang iya nga amo, sang iya nga natandog ang halayan nga naka-contact man sa live electric wire. Samtang tigayo na nga nag-subside ang tubig baha nga nag-igo sa 18 tanan ka mga banwa kag syudad sa probinsya dala sang 4 ka adlaw nga wala untat nga pag-ulan. As of press time, may 811 na lang ka evacuees na nabilin sa mga evacuation center. Ginapaabot nga ini sila ang tigayon makapauli subong man nga adlaw. Ang mga nabilin suno kay PDRRM Officer Irene Belpotenia ang mga nagub-an sang balay. Kaya nag-ulan pa siya doon, tapos natumbahan. So, naamo siya sa ilang report na May missing pa mga katis? wala pa sir kasulod sir, pero amo lang ito nga muna na sa subong sir. Kung ano lang kasulod sa mo sa office naman naman ang hindi na
consider us. Damo na nakapauli, ma'am, of the... Oo, dumiara na lang 811 ka mga evacuees naton sa may Binalbagan, na Castellana, San Enrique, na Carlota. Sa mo na lang namin ma-evacuees, pero base by today nakapuli naman sila. Usually ang nagatiner subong sa aton mga evacuation center may natubaan mula sa balay. Sa Good Vibes Under a Piaya Moon nga pelikula nagdaog sang Best Screenplay sa Eddies. Sa ginpatigan nga 8th Eddies Awards Night sang kagabi nakuha sang Negrense film nga Under a Piaya Moon ang Best Screenplay kag ang Negrense director nga si Kurt Soberano among nagbaton sang award para sa kay Vicente Groyon nga isa man ka Negrense nga amo ang nagsulat sang pelikula. Nominees for Best Picture sa Eddies ang tatlo ka mga Negrense film kag ginshoot sa Negros nga Under a Piaya Moon, The Outside kag ang Love Child. Sa iyang speech ginpasalamatan ni Soberano ang tanan nga sa likod sang pelikula. Ang The Eddies ang annual awards giving body nga nagakilala sang filmmakers kag ang mga tawo sa likod sang mga pelikula. Best Screenplay, Under a Piaya Moon. Hello, good evening. I'd like to accept this award on behalf of Vince Groyon. Vince is a very, very talented individual and we are very lucky to have him part of our team. Vince would also like to take this opportunity to thank Pure Gold and CD Panalo for this opportunity, and we hope to see more of Vince's work in the future. Thank you. Kaga shout out sa ating mga live viewers kay James Mondihar, good afternoon sa imo. Kay Annie Lee, hi Digicast Negros, good afternoon watching from Barangay Bata. Hello to David and Krishna Israel. Kay Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros. NIR, Miss Barbara, good afternoon sa imo. Kay Rolando Villanueva, magandang gabi watching from Pagsanhan, Laguna. Kay Kane, good PM Choy. Ay Choy, shout out lang kay Victor Daniel. Enjoy your vacation pare. Kay Raxo, maayong hapon Negros, maayong hapon Digicast Negros, God bless. Kay Gloria Bantigue, good afternoon Ma'am Barbara, good afternoon sa imo. Watching from Pulupandan. Kay Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast, watching from Payao, Binalbagan. Kay Nelson Marvin Aurino, maayong hapon Digicast Negros, watching diri sa Dubai. Kay Nanette Vasquez Santos, good afternoon Digicast Negros. Pa-shout out po kay Aida Arroyo Palencia from Taiwan. Kag mayara kita sang aton man nga naga-view sa aton nga YouTube kay John Aboy Bambam, watching from Czech Republic. Shout out gali sa pamilya Aboy kag gabihan dira sa Villa Rosario, Barangay 4, Silay City. Ngayong hapon sa tanan. Kagamuyato ang top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.